sa imong lawas. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hunyo 23, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies nag-apekto gyapon sa nasidlangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro may mga parte nga mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Ang kasarangan tubtob mabasko nga huyop sang hangin gikan sa namagatnan na sidlangan padulong sa namagatnan nakatundan. Ang mga luntad naman sa Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara sang makaray tubtob mabasko nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius samtang ang maximum nga temperatura mabatyagan sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise,
kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong mga balita lokal, pag-aumpisahan na subong nga semana ang pagpanagtag sa ikaduha nga tranche sang 6,000 pesos nga ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Pasita Tero na makabaton sang 6,000 pesos nga ayuda ang kapin 97,000 ka mga SAP beneficiaries, samtang 12,000 pesos naman ang mabaton sang kapin 15,700 ka left-out families o kung eligible sa SAP apang wala nakakuha sa first tranche. Ginpahatag ni Tero, humalin 98,143 ka SAP beneficiaries sa unang tranche, nagnubo ini sa 97,000 para sa second tranche, matapos ang ginkakasalistahan ang mga persona nga may ngalan sa duha ka barangay, kag ang mga nakabaton man sang ayuda gikan sa DOLI, SSS, 4Ps kag iban pa. Target sang DSSD nga matapos ang hinatagay sang ayuda sa sunod sang 3 ka adlaw sa karon nga semana. Ginpatag ni Tero nga hindi mahimo nga ma-release ang ayuda pagi sa Paymaya kag GCash bangod kulang ang tiun para tudloan ang mga benepisyaryo sang sini nga proseso. So, ang second tranche naton, it will be given this week, no? Gahulat na lang kami sa payroll nga halin sa central office, plus nagahulat kami sa kwarta nga ihatag sa Bacolod City. Talani magahalin sa regional office ng DSWD. So that's why di kami kita-determine kung when get, but for sure within this week. Ang kabahin sang pahayag ni Pasita Tero, ang head sang DSSD Bacolod. Liwat gintayog sang magnitude 3 nga linog ang Negros Occidental. Sa ginpagawa nga update sang FIVOX na record ang pagtayog la una 25 sang kagahon, Hunyo 23, 2020 sa 12 kilometros northwest sa syudad sang Silay. May kadalomon ining 5 kilometros kag tectonic ang origin. Wala naman sa may ginapaabot nga aftershock sa amo nga pagtayog. Personal man nga nakigsapol kahapon sang aga sa alkalde sa siyudad sa La Carlota, si Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Sefard Gerard Cailian, upod sa mga representante sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno nasyonal agud sa pagdiyon sa nakaigo nga mga preparasyon angod sa nagluntad nga mapagtayog sa bulkan kanlaon sa din na record sang Feebles umpisa sang Domingo sang gabi tub-tub kahapon. Sunod kay Cailian, ining tikang sa iya talatapan ang basiman sa mando ni Governor Eugenio Silacson nga mapasiguro ang proactive nga kahandaan sang tagsa ka mga local government unit nga yara na pahamtang malapit sa bulkan. Duha pa ni Cailian, ginahulat pa nila sa karon ang assessment nga ginahimo sang Feebles angot sa pagdeterminar kung bala ano aningin origin sa among linog. Wala naman nagahatag sang kumpiyansa ang gobyerno probinsyal angot sini nga sitwasyon, rason nga ila na ginkonsiderar ang tanan nga mga plano sa anuman nga sahe sang senaryo. For the public advisory, no, let us be proactive, no, in preparations, no. May be a volcanic scenario or a tectonic or fault line, no. But we are to remind the public for the preparedness, no. Si Dr. Sefard Gerard Cailian sang Provincial Disaster Management Program Division. Temporaryo nga ginsaylo sang lokal nga panguluhan sa syudad sang La Carlota ang ilang mga LSI o kon locally stranded individual kag OFWs nga ginapaydalom sa mandatory quarantine bangod sa nagluntad nga aktibidad kag sitwasyon sang bulkan Kanlaon. Suno kay La Carlota City Mayor Rex Halanduon, ini nga mga LSI kag OFW ang ilagin pahamtang sa isa ka pampublikong eskwelahan sa proper sang syudad gikan sa resort nga ilagin gamit bilang quarantine facilities. Dugang pa ni Halanduon, iya na nga ginpatawag ang kapitan sang 5 ka mga barangay agod sa pag-activate sang ilang mga disaster unit samtang ginahulat pa ang resulta sang analysis gikan sa FIVOX National angot sa gintunaan sang linog. Meeting kami parte sa response or whatever, preparar na on whatever. Pero Mayor, why man gid damage? Ando duwa daw wala na so kay duwa daw tatlo man lang ka quake ang nakuha mo kung mga 100 plus sila pero lugbo intensity so nila mo but ang self namon is tatlo apat ba ka dagko mga 3 to 4.7. Sila Carlota City Mayor Rex Halanduon. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginaabi-abi ni Vice Mayor Alcid Familyaran ang ginpapanahog nga Executive Owner number 8 ni Tabuelan Mayor Raul Herona
nga nagakakasang travel restriction halin sa Tabuelan Port padulong sa syudad sang Escalante. Sunod kay pamilyaran handa nga magbaton sa mga bakulod non LSI nga na-stranded sa puerto kag ang importante nga ma-isolate ang mga ini pag-abot sa probinsya. Duha pa ni pamilyaran, dako nga risgo nga ang mga na-stranded sa Tabuelan Port ang ma-expose sa virus, bangod yara lamang sila nagatiner sa pampubliko nga lugar o puro iban nga mga pasahero. Sunod sa Vice Alcalde, ang mga opisyal ang may moral obligation para papaulion ang mga LSI sa Bacolod. Naglambot man kay pamilyaran ang video ang in-post sa mga na-stranded sa Tabuelan Port nga taga Bacolod kag Negros Occidental nga nagapangayos ang bulig sa ila kasunod nga kompleto naman ang ila nga mga dokumento. Well, I think for me, kung ma-contain pa sila, why not, no? Kung may harap mo ng available quarantine centers, no? On the parts ng most of these province, kung para, basta makakonta lang sila, isolate lang, why di na yung problem. Ginkompirma ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Johnson Benjamin nga nabato na sini ang panibagong advisory halin kay Mayor Raul Hirona sang Tabuelan, probinsya sang Cebu na pitsahan Hunyo 21, 2020 nga ginkakas na ang travel ban para sa mga pasahero nga magatabok halin sa Tabuelan pakadto diri sa Negros Occidental. Sa palayag ni Benjamin, ang mga locally stranded individual nga may travel documents lamang ang pwede makasakay sa masakayan pandagat pasulod sa probinsya base sa executive order nga ginpagwa ni Negros Occidental Governor Eugenio Bonglacson. Sunod kay Benjamin nga ang mga LSIs gikan sa probinsya sang Cebu ang mahimo makatabok kon may koordinasyon sa probinsya agon makomodar depende sa kapasidad sa quarantine facility sa probinsya. Ginklaro ni Benjamin nga nagapabilin nga wala ginapanagutan ang mga LSIs halin sa syudad sang Cebu tungod nagapabilin pa sa ECQ ang syudad. With the recent development sa Mayor of Dorel, just remember that LSIs lang yan, meaning those with the proper document pwedeng makatabok from Tabuelan going to Escalante. And remember also that the governor of the province as its EO na depende man sa capacity sa aton ding facility, quarantine facility. Kabahin sa bayag ni PCG Negros Occidental Commander Johnson Benjamin. Ginpakuha na ni Kapitan Roseni Distrito sa Barangay Singkang Airport ang duha ka lalaki nga locally stranded individuals matapos ang lugar nakit-an ang mga ini nga nagainom-inom sa dalan samtang wala pa nagwa ang resulta sa ilang RT-PCR test. Base sa record sang barangay, ang LSIs ang gikan sa Pampanga kag nag-abot sa Singkang Airport sa itong Sabadong adlaw. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahig ni Distrito nga nakabaton sila sa reklamo gikan sa mga pumuluyo nga nagwa ang duha kay LSI sa balay kag nag-inom-inom sa kilid sa dalan. Sunod sa kapitan, nagpalapit sa iyang asawa sa isa ka LSI kag ginpanghiwala ini kag ginapahayag nga mistaken identity ang natabo. Sunod pa kay Distrito, mayara man sadto isa ka babae nga gikan sa Manila nga ginaligar nag-video kay pa bisan wala pa ang resulta sa iyang swab test. Nagpanugyan si Distrito sa mga LSI nga sundon ang ginapatuman nga pulisa sa syudad bangod madamo sang malitan sa tion nga magpositibo ang mga ini sa virus kag yaman ginalantaw nga sila ang basulon sa palabuton. Sa karon ang Singkang Airport ang may kapin 20 ka mga locally stranded individuals nga gina-monitor. Hindi naman luyag pangunahan ni Bacolod City PNP Director Police Colonel Henry Binyas ang investigasyon sa kaso ni Francisco Ipogon. Si Ipogon nga ginakabig leader sa Ipogon Robbery Group ang nidakpan sa banwasang Kawayan matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga robbery nga ginaangot sa natabo nga pagpangawat nga nagresulta sa kamatayon sang tag-iya sang pulian nga isa ka Belgian national sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Sunod kay Binyas, mas maayo ang testigo amo ang makakumpirma sa partisipasyon ni Ipugon sa natabo nga pagpangawat sa Belgian national sa piyak nga konbasihan ang ginauyatang ni description sa kapulisan nagasanto tanan sa suspect. Liwat nga nagpatigan sa case conference ang Special Investigation Task Group kasunod sa pag-aresto kay Ipugon. Mag-abot naman sa Iloilo ang team sa mga investigador halin sa Bureau of Fire National Headquarters sagod imbestigahan ang pila ka mga miyembro sang BFP sa Western Visayas angon sa ginalagar paglapas sa quarantine protocols.
Kalakip sa pag-imbestigahan ang 5 ka personnel nga taga Negros Occidental. Sunod kay Senior Superintendent Jerry Candido, caretakers ang BFP Region 6, ang investigating body ang pamunuan ni Chief Superintendent Robert Diaz. Agud formal nga osisaon ang pilang ka mga BFP personnel nga iniligar nagtambong sa despedida party sa ilang kaupod sa Boracay sa Hunyo 12 to 14 sa piyak nga yara pa ang paandam sa COVID-19. Ginpasiguro naman ni Candido nga hindi maapektuhan ang ilang serbisyo kasunod sa sining kontrobersiya. Nagulat sa karon ang LGU sa Bacolod sang sabat sang Department of Education Regional Office anggot sa pangabay nga pagpalawig sa pag-usar sang pila ka mga public school nga himuon nga quarantine facility. Ini kasunod nga magatapos tang Memorandum of Agreement o kon mowa sa tunga sang Bacolod kag DepEd Region 6 sa Hunyo 30 anggot sa pag-usar sang pila ka public school bilang quarantine facility. Sunod kay Councilor Benecito Novero, chair sang Quarantine Center Action Team, may resolusyon na nga ginpasar ang SP nga nagapangabay kay Regional Director Gemma Ledesma nga palawigon ang pag-usar sang public school not earlier than July 31 bangod ginapaabot ang pag-abot sang madamo nga LSI. Dugang pa ni Novero nagapabor si Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amilaine Sales sa pangabay sang syudad kag ini ang iyagin palambot kay Mayor Evilio Linardia. Ang Bacolod ang nagausar sadto sa 7 ka public school nga quarantine facility samtang may dugang nga 4 ka public school nga luyag sang syudad o saron lakip na ang Sumag National High School, Luisa Medel National High School, Mansilingan Agro-Industrial High School kag Luis Hervias National High School. Ang inaulat na lang naton siguro ang iyasang region kag ang dokumento nga mapirmahan naman liwat ni Mayor Bing kag ni Regional Director Ma'am Gemma Ledesma kag sa iba nga mga principalities nga mga eskwelahan. Bahin sa payag ni Councilor Benecito Novero. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Kag sa ato naman mga ka-aksyon para sa complete management sa inyong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa aton dugo kag atay. Yun naman mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga panguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa mga nagapangapin naton nga mga ka-aksyon, ari ho ginarekomendar ginaton sa inyo ining black coffee. Tilawi bala ninyo ang black coffee kay kadamo sang health benefit nga matag sa aton lawas. Kag kung black coffee, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar amo ni nga kape ang aton nirekomendar sa inyo. Amo ni siya nagaisanon nga black coffee nga mayara sang mangustin. Ti kabalo naman kamo sang healing properties sang mangustin, kadamo-damo sang mabuligan nga mga nabatsyag sa atos ning lawas. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar nagabulig ni sa panubos ang risgo sa may mga edad na ha, sa risgo sang Parkinson's kag Alzheimer's disease, nagapanubo man sang risgo sang diabetes, nami man ni siya sa inyong atay, nami man ni sa weight loss, nagatinlo pa sa aton colon ng kontina ay likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Dr. Alfred's Pure, ako na Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar nga may mangustin. Mabakalaton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sa Dr. Alfred's Black Coffee kasi Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. NBI nagpanugyan nga maghalong sa pag-usar sang Face App. Samtang mga kompanya sang langis ginapanawagan nga maging transparent sa pagpasaka sang presyo sang produkto sang petrolyo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagpanugya ng NBI sa publiko nga maghalong sa pag-usar sang Face App. Isa sa mga features ang Face App amo ang pagpakita sa itsura sang user sa ibang nga gender. Suro kay NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo, posible nga mausar ang app para makompromiso ang pribado nga impormasyon sang user.
Duha pa ni Lorenzo, pwede ini nga mausar para sa blackmail kag posible man ang pag-spy sa user bago naka-enable sa cellphone ang GPS. Ginalantaw man ni Lorenzo nga posible man ang identity theft kag ang voyeurism. Sunod pa kay Lorenzo, pwede nga mag-file sa reklamo ang persona sa kapulisan kung sa NBI kung makompromiso sang amo nga face-up. Liwat nga nanawagan sang transparency si Bayan Muna Representative Carlos Zarate sa mga kompanya sang langis matapos nga nag-implementar sang panibagong asaka sa presyo sang gatong. Suro kay Zarate, ikapito na inika beses nga magapatuman sang big time oil price hike ang oil companies kag wala pa sang klaro kung bala may nagakatabo nga overpricing. Ginensister sang kongresista nga pwede gamito ni Presidente Rodrigo Duterte ang poder o kung poder sinis ay dalon sang bayanihan act sa issue sang overpricing kag unbundling sang presyo sa kada litro sa produkto sang petrolyo. Magluwas sa presyo sang langis sa world market. Ginpahayag ni Zarate nga wala sang nakahibalo sa aktual nga gasto sa mga kompanya sa pagbaligya sang langis kaangay sang refining cost storage, transportation, sweldo kag advertising cost. Ginpahayag sa Malacanang ang layi amo nagamando sa pagbukas ng klase nga hindi maglampas sa bulan sa Agosto kada tuig. Inasabat ni Presidential Spokesman Harry Roque matapos nag-intra si Vice President Leni Robredo sa panawagan ngayong reschedule ang pagbukas ng klase agon maghatag sang nagakaigong nga panahon sa mga manunudlo para magpreparar sa alternative modes of teaching. Ang pagbukas ng klase gintalana sa Agosto 24. Ang Kongreso nagpasar sang layi nga nagapahanugot kay Presidente Rodrigo Duterte nga magtalana sang petsa sa pagbukas ng klase sa bugos nga Pilipinas ukon sa mga pili lamang nga mga lugar nga apektado sa panahon sang state of calamity o kun emergency. Subong nga semana, pagabatuno ni Presidente Rodrigo Duterte ang opinyon sa naglain-laing ahensya angot sa legality sang anti-terrorism bill. Ang Department of Justice kay Office of the Chief Presidential Legal Counsel ang una nga nagapadala sang ila komento angot sa kontrobersiya nga hagna. Ang Office of the Secretary o kung Executive Secretary ang ginalauman nga maghatag man sa ila legal opinion. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala pa ini sang ideya kung bala nabasa na ni Presidente Duterte ang kabugusan sa anti-terror bill bangod ginahulat pa ang mga inputs. Dugang pa ni Roque, subong nga semana igapresentar ang hagna kag mga rekomendasyon sa naglain-laing ahensya sa Presidente. Sinabaluan, pirma na lamang ni Duterte ang kulang para manginlay na ang hagna kasunod nga naprobahan ini sa Senado kag Kamara. Suportado naman ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang pagbasar sang anti-terror bill kag ginpahayag nga nagakaangay ini nga sabat batok sa terorismo. Ginatumod ni Locsin ang hagna nga tuyo ilisan ng Human Security Act ang existing nga lahi batok sa terorismo. Kalakip sa mga provisyon sang hagna, amo nga nagapahanugod sa otoridad nga makadetain sa persona sang 14 to 24 kadlaw kung ini ang masuspitsuhan nga terorista. Ang anti-terror bill nga una naging sertipikahan nga urgent ni Presidente Rodrigo Duterte, ang sa karon nagahulat na lamang siya pirma agud nga mangin isa na kalayi. Sa dugang nga Balita National, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga wala pa siya sa impormasyon kung mayara sa mga individual nga ginalantaw sa karon si Presidente Rodrigo Duterte agud ibulos kay Health Secretary Francisco Duque III nga ginpaidalom sa investigasyon tungod sa isyu may kangtanan sa COVID-19 response ng Department of Health. Ginhimo ni Roque ang pahayag matapos ginpalayag ni Senator Richard Gordon nga nagwa nga may pila ka matawo nga luyag makuha ang pwesto ni Duque. Sa televised briefing, ginapahayag ni Roque nga wala siya sang manibaluan nga nagaplano nga mangintiglikom sa DOH sa panahon subong tungod ini ang pinakamabudlay nga trabaho sa panahon sang COVID-19. Sa nabaluan, wala naghatag sang dugang nga detalye si Gordon angot sa iya ihibalo apan nagapabilin ang panindugan nga mabudlay ilisan si Duque tungod maghimo nga magtuga lamang sang kabudlayan sa baylo nga kaayuhan. Gin-suspend na sang Bank of the Philippine Islands ang empleyado nga ginpaidalom sa investigasyon angot sa ginalegar pagpeke sang dokumento nga konektado sa Wirecard scandal. Sa regulatory filing, ginpahig sang BPI nga ginimbestigahan na sang management ang paghimo sang falsified document nga nag-claim nga isa ka kliyente ang Wirecard. Sunod sa BPI ang auditor nga Ernst & Young sang Wirecard ang nagpresentar sa dokumento sa bangko nga nag-claim nga ang ginakabig scandal hit firm ang ilang nga kliyente. Duang pasang BPI nga ang nasambit nga issue ila naging palamot sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Gintugyanan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Department of Natural Resources o DNR Secretary Roy Cimatu nga pangunahan ang pagresolba sang problema sa COVID-19 sa syudad sang Cebu. Sa public address ginpahayag sang presidente nga nagapangunang obligasyon ni Cimatu amo ang usisaon ang sitwasyon sa syudad sang Cebu nga subong ginpaydalom sa enhanced community quarantine tungod sa pagsaka sang kaso nga nagpositibo sa COVID-19. Dugang pa ni Duterte, mag-coordinate naman si Cimatu kay Department of National Defense Secretary Delphine Lorenzana angot sa matikang para pag-address sang problema sang syudad sang Cebu. Ginaduso naman ng bagong henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera nga dapat may updated nga database sa mga pinakapigado nga pamilya sa pungsod para sa marasig nga pagpanagdag sang ayuda sa panahon sang krisis. Sunod sa kongresista, kung mayara sang database, malikawan ang pagka-delay sang distribution sang case assistance kaangay sang natabo sa Social Amelioration Program. Doon pa ni Herrera nga isa sa mga rason kung nga na delay ang SAT distribution, amo ang malawig nga pag-identify kung sino ang kwalipikado sa programa. Palayag pa ni Herrera nga dapat ang national database accessible paagi sa website para may transparency kag accountability. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:34. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sang aton nga colon kag pagontra sa problema sa constipation o kunong ibo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sa Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Gusto niyo ba? Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
mensahe mula sa ginadang pilihan. Batalyon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italak na. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag sa ato naman nga Balita International, naglambot na sa masobra 51,000 ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa Brazil bangod sa COVID-19 pandemic. Bangod diri ginakabig na sa karon ang Brazil bilang ikaduha nga pungsod sa bugos nga kalibutan sunod sa Estados Unidos nga naka-record sang tuman kadamo nga nagkalamatay bangod sa virus. Sa pinakauling nga datos nga ginpagawa sang Brazil Health Ministry, naka-record na sang 51,271 ka nagkalamatay, 1,106,470 naman ang infected, kag 579,226 ang naka-recover. Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, nagpatuman sang dugang nga presyo sa produkto sa petrolyo ang mga kompanya sang langis. Sa abiso sa mga kompanya sang langis, may dugang nga 1.5 sa kada litro sang gasolina, 30 sentimos naman sa kada litro sang kerosene, kag 85 sentimos sa kada litro sang diesel. Sumugod lasay karon nga aga ang pagsaka ng presyo sang Shell, Flying V, Petron, Sea Oil, Petrogas, Phoenix Petroleum, PTT kag Total. Las 12:01 naman kaina sang kagahon ang pagpasaka ng presyo sang Caltex. Samtang las 4:01 naman karon sa hapon ang pagpasaka ng presyo sang Clean Fuel. Ang sa ato naman nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 14 sentimos. Ang Singapore dollar, 36 pesos kag 2 sentimos. Samtang ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 47 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, ang mga dalagko Action Boy kag mga sikat nga mga Hollywood Bigatin. nga mga mga bigatin. Dalagko no ka tambok. Tawat bigatin, correct. Mga bigatin Mga mabugat. Oo. Kung tambok ya po. Kala mo ko mabugat gid Action Boy. Bigatin. Correct nang bigatin. Mga bigatin nga mga Hollywood Kilala. stars Action Boy, correct. Mag-aisa sila Action Boy para sa ginatawag nila nga Global COVID-19 Fundraising Gig. Ay, okay. So, ini nga initiative Sino ko na na sila? Action Sino na Boy. sila? Arami Dali yung- lang. Kaya matamaton ta lang bala. Sigon ta. Oo, okay. Time mo. Ini nga initiative Action Boy, ang inisyatibo ini sang Global Citizen kag European Commission ko no. Sa diin target nila nga makatipon sang bilyones dolyares ged gikan sa mga private kag public donations man. Ang mangin host Action Boy, virtual concert ni siya mong Concert. Hindi saya daw ma-produce sila isa kakanta para sang We Are the World ba? Hasang? We Are the World. Hindi. Do ka, Kaya ano We Are the concert World- ni Action Boy kaya We Are the nga. World ba yung mga bigatin man mga singers? Ang nagana. Nagkanta sa Ilagoro We Are the World. ya. Do ka concert type Kagakita niya. sa to ginatag sa Africa. USA for Africa to mo. So, ang mangin host si Action Boy, si Dwayne The Rock Johnson. Okay. Kagangara nga mga artista, Action Boy, mga Hollywood artists. Sila ni Miley Cyrus, kilala mo? Ang Queens, ang Coldplay, si Shakira, sila na Action Boy. Boy Duran pa rin ba mo? Arada? Oo, galing kay Hambal man newscast ka kuno, Ay. wala lang anay. Kay nadala ka na ko sa dlagkuan ng artista hindi sa bigatin. So madlagkuan. So man Action Boy, do ka nami man nga initiative Action Boy Correct. no. Kasi syempre labi na subong nga panahon nga kinanglan gid sang pag-isa sang kada hindi lang Pinoy kundi bugos bilog nga kalibutan Action Boy sa pagbato sining pandemic. Correct. Congrats Congrats in advance. In advance. Correct. Balita sa sports. Natala na nga mag-sapul buwas nga adlaw Martes si PBA Commissioner Willie Marshall sa mga player representatives halin sa 12 ka mga teams para pahambalan ang posibleng pagbalik sa practice sa masunod nga bulan.
Sunod kay Marshall, duha ka players kada team ang ginapaabot nga magatambong sa sining nga meeting sa lobby sang PBA office sa Libis, Quezon City. Diri, ipangabayon sa kung pangayoon sang PBA ang opinion sa mga players angot sa among isyu. Sa karon wala pa sang balita ang PBA kung aprobado na sang Interagency Task Force ang ginsumeter nila nga proposed guidelines para sa pagbalik sa mga team practice. Samtang ginpahig ni Marshall nga pagkatapos sa mga players, ang mga PBA coaches naman ang masunod nila sini nga pagasapulon. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes! Happy Tuesday! Oh, happy Tuesday! It's June Bisan 20. nga ang uniform mo Thursday. Yes, Happy of Tuesday course. gapon. Advance. Kay day off ko bisa Webes, so ginsoksok. So ginsok-sok mo na Webes mo kay na namian ka. Oo. Ay, very Kaya good. wala nagigakakitaan kong Webes mo. Ay, correct. Okay lang man na. Okay ah. Good. Importante yung uniform. Uniform. Hindi na sa Ah, uniform basta ni pareho. galit. Oo. Te, ano lang. Ang uniform pareho mo. So, ano lang. Uni, isa lang one. Form, one form. Talak. Oh, uni. Kaya nagalingin, ulo kasi mo. So, ato nga balita So kung special. Layla, hindi na sa uniform. So, ano na siya tawag? Multiform. Multiform. Sige, at least may nabala naman ko si mo. Do hindi naman na mo. So, sa ato nga balita special action boy, ari yung mga buot silingon sa ato nga birthmark. May birthmark ka? Why? Ang gaytom sa agtang mo, hindi na birthmark? Hindi na Ba, birthmark. siguro, ano na siya? Kinahanglan mo sa atong nga lugod. My gosh, kabaligya pa naman talugod. Hindi ba pahoya to lugod? May nadula na to yan. Nadula na to gali. Sa buli mo, birthmark ka, di ba? Kala. So, Ay, hindi, ikaw may birthmark ka nakita ko. Alam taon ta kong ari day. Sige. Kang buot silingon. Kay man action boy, madamo actually sang pagpati kuno ang ginharinan sining birthmark action boy. May ara kuno nga Lain yung birthmark, lain ang alom, ha? lain na yang alom, lain na yung birthmark. Mera kuno action boy nga lain-lain ang pagpati sining mong mera kuno nga samtang nagabusong ko ng iloy, nagpalapit sa kalayo, amo na medyo nasunog urong parts ako diin to. Lain-lain yung pagpati. Mayara man action boy nga tamaan kakaon sa mga pula nga prutas. Amo na ga birthmark ang makabataan na man na siya kuno. Istorya din amura. Mga lain-lain yung pagpati sa iba niya pungsod man. Asa iba na nga pungsod. Di sa Pilipinas, ambot anong pagpati tade? Sa ano na kuno sa ginkaon, ako no mong kuno kunong ginkaon sa iloy, amo na ya kuno. Amo na nga markada. Oo. Parehas ang kita kung isang nga birthmark daw mapa sa Pilipinas, anong kaon niya mapa? Ay, hindi Makoton tang iloy. Makoton mong iloy kung naging kaon niya na. Ari ang Luzon. Grabe ba? So, Amo na kalapad ang birthmark mo, no? Ha? Amo na kalapad, no? Daw mapa sa Pilipinas. Di unique kay. Pwede ka na yung ma-feature, reaction boy. Di nang Luzon man, at tanaw sa likod ko. Mapa, nagli sa Pilipinas. So, reaction boy, ang mga buot silingon, sa mga, kung sa Tagalog, action boy, balat niya. Balat. Kung sa English, birthmark. Kung sa aton dere, lunar. So, reaction boy, Lunar Biones. Ha? Lunar Biones. Tangan mo pagid mga extra pagid. Dugay-dugay pala. So, una action boy, ang may mga may mga getawag ni, may mga birthmark or lunar sa chan action boy, mga dalok na kuno. Oh? Nahaw, kay sila lang gakao. Siguro kay amo na lakaon sila guro mo na nga may May lunar lunar sila sila sa sa chan. ilang chan. So, muna, i-check mo chan wala man. Why ko lunar? Why ko ni lunar? Ay, wag yuga may aragi na ya. Wala ka lang kabalo. May aragi na ya. So, next action boy. So, next action boy. Ang lunar malapit ko sa imo nga bibig. Ate, tokatib. Hindi man? Kung lalaki ko, no, mangin manggaranon, kag malipayon sa kabuhi. Kung babae, amo na talkative. Kag sensitive. May lang wala ko ba? Kung lalaki, mamangranon. Oo, mamanggaranon. Kung babae, kutsukutsira. Oo, kag perte ka sensitive. Sensitive. Oo, man Hindi siya. siya makutso-kutso. Kung sa ganun kutso-kutso, sensitive siya. So, ambot kung tuod, nakaiwala. Tabi mo mga birthmark mo. Ikaw yung may ara, kaya nakita ko gani. May ara ka man birthmark, wala ka lang guro kabalo. Basta ara sa dalom sang ilok mo. Wala ka kabalo. Di ba hindi mo man malabot yung ilok nila. Tawa ito ka budlay. Hindi pwede ka malsa mo to sa spiyo. So, next action boy. Ang may mga, may mga birthmark sa
sa braso, Action Boy. Ah. Kung lalaki, kung Action Boy, mahilig sa mga bata kag homebody. Pedophile. Hindi man na muna ang mahilig sa mga... Dumadunlan ko. I mean, love niya mga bata. Mahilig sa bata, pedophile? Sige, kid boy Duran na. Kaya yung motor mo ginagamit. Mahilig siya sa mga kids, balahaw. Mapinalanggaon siya sa mga... Naman na siya. Mapinalanggaon sa mga bata. Hindi ko sila mahilig sa mga bata. Kung dito, pedophile. Lain may pagnanasa sa mga bata. Ala, yung mga iyastos, no? Tadlo nga, bala pag-inchindi, yung mga ginapahambal ko simo, bala. Kaya para, dalayo na nga ito, hindi nga, tayuyo na nga ito, hindi nga pag-diskusyon. Diskusyon. So, next, Action Boy, kung babae, amo to, kung may birthmark, kung babae naman ko na Action Boy, may birthmark sa sa braso or sa arms, independent kag career ang priority sa kabuhi. Amo na siya na kasi, kaya ko niya. Gamo na sa mo kaya ko niya. Amo na siya. Tapos, Action Boy, ang mga tao naman ko na Action Boy nga may birthmark or lunar sa likod, may may malapad nga pag-inchindi kag ni siya ko na Action Boy, honest. Nga, arat ang pag-inchindi sa likod. Ano na? Amo niyang birthmark. Yung pag tito lang mo sa ito kagalingon niya research. Malapad yung pag-inchindi sa likod ang lunar. Dapat rin na sa mga sa mga antang, sa mga muna. Tikila pa ng likod. So, next, Action Boy, ang may mga naman ko ang may mga birthmark sa natuo nga abaga. Ang konyagid ang iya nga manami nga kapalaran future. Ma-achieve gid Action Boy. Ang nakuan na yan alum gali na yan ako na. Alum na yan. Oo. Birthmark niya Action Boy. Lang daw pasan mo ang tanan nga alum na yan. Lain naman na yung birthmark sa So, next Action Boy, amo to kung sa natuo, nga abaga Action Boy, makuha yagid ang iya, ma-achieve yagid ang iya mga handom. Kung sa naman, sa wala Action Boy, ni siya gipit sa pera ni siya Action Boy. Ginakulang sa kwarta. So, mas nami sa tuo. Nami, dalanggid sa tuo. Dok, pwede ko nang pasaylo. Ako yun sa tuo, muna. Dok, medyo na, kung di mo sa wala, pwede kong pasaylo sa tuo. Kay Dok, sa kwarta. Gipit ko na sa pera niya. Kung di mo ni pagsaylo, Dok, ko bayad si mo. Ito gipit din na sa pera natin. Tsaka. So, next Action Boy, Ario, ang mga tao nga may birthmark naman ko sa ilong, ginapatihan niya, ni sila Action Boy, creative, apang budlay inchindihon ang ilang batasan. Ay, kasad. May ilong. Oo, may araw pala ko kita. Ay, doon tayo lang tao nakita mo. May lagi niya kita. Itong tao mga... Dama mo kung tao kita. Meron Action Boy half gives ang iya face. Correct. Diba? Panawag na sila, kuhan ng, suta. Suta? Suta. Suta, half white, half black. Hindi man siya black. Red siya. Red. Red siya. Half red, half black eh. Suto. Suto. Sige, suto. Senador na yan. So, next Action Boy. Last to kayo wala at time. Ang mga tao, kuno nga may birthmark sa idalom sa ilang mata, ginapatihan niya mga babaydor. Buboydor ka muna baba. Kung lalaki siya, Action Boy. Kung babae, lalaki dor. Wala di actually nakabutang. Kung lalaki lang. Babae doon na siya kuno. Imo yan, ay bags na iguro na. Nga doon nag-itom. Hindi niya lunar. Ay bags na nag-itom. Tamaan ka pulaw. So, muna siya, Action Boy. Di wala di yung imo lunar. Di wala di mo. Actually, duwa actually, ang ara ko sa dughan, lovable Action Boy. Mapinalanggaon, kag mangin successful sa kabuhi. Buli ya. Beautiful. Ang sa buli ya, hilig mo gusto. Charot. So, sa dughan, mapinalanggaon. Timero ako birthmark sa dughan mong. Gani. Mapinalanggaon, kuya. Kag very sensitive na kuno Action Boy. Sa ilong to lang sensitive. Timero man sa dughan sensitive man. Diba? Asa bibig ba tugli. Basilyonar mo na nga halis ba nahulog sa dughan. Katsaka. Ang daan sa akong Action Boy. Lan tawa bless na sa inyo, dara mo bla. Budlay. Budlay.
Ara sa Facebook, walang taon na nila. Makita na nila. So, man action boy, akayambal ni mama sa ako, nang iya ko no ginlihi, ginpanamkon sa kon, atay ko no sang baboy. Kung atay sa baboy, kung dito, at tingala Amo na sa bata ko, gapa-heart, ginayang ako, niya birthmark. Atay, tagunta. Atay sang baboy. Non-correct, di ba? Kasi di ba kung tanay mo nagilingan daw kawakalan sa imo. Wow, ha? Atay sa baboy, hindi na yan. Ano ne? Anong birthmark sa dungan-dungan? Anong dungan-dungan niya? Dungan-dungan, Dre, oh. Dre. Oo. Basta may birthmark si Aksyon Eden da. Wala din ako batangga. Alam ka. Research. Kumama na. Alam ka, oh. Pure. Alum na tayo nga. Alum na yan. Mga alum tayo sa nagligad. Oo. Ang sa mataga. Kasi kung alum, kung Dre sa Dre madampi sa dungan-dungan, o sa ulo, abi, kung alam, guro, kati alam, ilang, kung mo, no? Kung lunar, kasi lagtok. Alam po. Lagtok. Lagtok, magidyan nga, mayari ni siya alam sa mata. Basta ang sa mata, sige ako nung kagawa, basta buslot, kilid mo, bala ka, wala ka, I'm innocent. Yes, ano ni? Okay, sige, later. Okay na. Okay na, action boy. At least malaman na balaan ka, di ba? So nga, kung lovable ito yan. Kag very friendly. Pro, aragin na siya, or... Sensitive. Siya. Is adioryo. Ito kasi. Good morning, Anay, sa kay Edwin Escopel, sa kay Maninay ko Bingbing La Chica, good morning. Mayor Nico Yulo, sa Siyudad Sampago, good morning. Stella Maricelis, Rodely Gumayan, sa kay Marjorie Villaflor, Marge Tipsay, Julius Caballero, Teresa Linaha Cayaw, Andy Delgado, Megs, good morning. Totong Hirona, kag Ramia Garcia, good morning. Yes, Action Boy, kagunahon ko gini siya greet kay basi magsunggod bila. Si Papa Jack, Action Boy, kilala mo si Papa Jack? Sa Love Radio? Hindi, si Papa Jack, joke lang, pamati. Kilala ni Action Eden, Papa, yan ni Action Boy. May papa na si Action Eden. Friend ni Attorney Doug Panda. Okay. So, Action Boy, ginag-greet na siya, good morning, get Action Boy, good pamati. morning, Siya sa Papa ato niya, Jack. from sign on to sign off, gina ako na Action Boy, Oh, really? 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 Good morning, Action Boy, kay Papa ko doon ni Action Boy, ni Renny Boy, Hawayawon, si Romulo Hayawon, dra sa Cadiz City, Action Boy, nagapamati sila subong, good morning! And, kay Nanay Ligaya Abeto, dra sa Binalbagan, Action Boy, bisang hina ko niya signal ya sa FB, FB na siya. Baka, gid siya kuno ya pamati sa aton niya. Na sa gyapon niya. Yes, of course. And sa aton niya mga nagapamati sa Facebook, Action Boy. Nag-greet mo na dayo mo friends. I-greet na sila na, nag-greet mo na sila. Pang iba no. Good morning kay John Carlo, Action Boy, kay Rufy Librandra sa Kabankalan, kay Neil Centineo, Sarah Iscuban, kay sa Alagad Radio 100.5. 100.5 Alagad Radio. Yes, si Alagad. Ligot na Eric Tenerife, mga kag si Alagad Kevin Henry ni kapag-greet, Action Boy. Kay May Kindo, mayong agad ra sa Inigaran. Kay si Neil Centineo, ginag-greet ako na si Carmen and Kyle Blight Ledesma. Si Gracia Hareta Horvidalia. Silay. Si Silay. Wala siya nagambal din siya. Kay MJ Nakayama, Action Boy, good morning. Philip Alonsagay, bukilala mo tadi. Ikaw na Dumakabato, ang ginisa sang face mask, halin si mo, no? Kay Philip... Si Phil, anong sagay ka pa face mask? Hindi kay Budlay, dulong Japan yung face mask ni. Kay Philip Laurente, Action Boy, sa may Barangay Mansilingan, si Mr. Rudy Catedral, no? Si Evelyn Pomoseno, sa Lower Bikutan, Taguig City. Mary Grace Bazan, Victoria City, no, Action Boy, may aga, sa Bazan family. Kay John Michael Gimay, monitor sa dra kuno sa La Castellana, Action Boy, Basco kita dra sa La Castellana, kalabay kami dra sa La Castellana, Basco gidya. Good morning dra sa inyo kay Richard ni Pomoseno sa Talisay kuno, Action Boy. Avid listener ta gini siya kuno, Action Boy, especially sa aton kuno nga Aksyon Balita morning edition. Good morning. And kay Myla Diquito, kay Dennis Richard Roma, dra sa San Enrique, may aga dra sa inyo. May pa-hashtag siya, Dorel Nation. Melchor Rombines, Maria Duwayan, kilala mo na Jocelyn Kalamaan, Ruby Rosme, mayong aga. Kay Jocelyn Escobar, kay Janjan Alcoriza, Lito Daya, Pepperoni Kasilagan, Action Boy. Greet niya lang kuno ang asawa niya nga si Monalyn Tugbo. Kagbata niya nga si Alvi Kasilagan. Kay Erwin Gonzalez,
Mayong aga, monitor lang sila kung ni Coco Franco kag ni Dodoy Taiko. Dra sa memorize. Kay Andro Juanites, kay Helen Cuesna, mayong aga, kay Suzette Nansan, kay Ate Maricor maap ni sa Talisay City sa Mambukog. Nambukog, Talisay City. Kay Emmanuel Esmania, mayong aga, dra sa Central Market. Kay Solping, Romel Portodo, dra sa taga Carabalan siya kuno. Ate, good morning, sa tanan ni taga Carabalan, Himamaylan City. Kay Mirna Claud, mayong aga. Kay Barry Claud, man kuno kay Linda Claud. Kay Lourdes Bronzal, Action Boy, dra sa Monte Vista. Rupert Gallo, nagapamati siya, Action Boy. US? Yes, sa US. Kay Leo Longno, mayong aga, dra sa gapagsik siya kuno sa ato niya tandem. Very good. Kaya dapat energetic in Action Boy mo. Niya mo gina dapat. Kay June, yes. June Villanueva, Veronica Manukan, kay Joy Angeli Marie Garcia Gegi. Gegi. Kabudlay sa mapalido. Jose Lira S. Kay Alni Zanz, kay Veronica Manukan, nagapamati man siya, Action Boy, kay Glycia Avlas, kay Carlos Trunio II, dahil sa Quezon City, kay Lembani Bandujo, Tita Michelle Baikin, kilala mo? Michelle? Oh, yes. Iloy ni JM. Kay Leds Oy Kanata, kay Jean Stone, Luneta Gimay, kay Imelda Bangwanga, kay Maricel Kapitan. Marande. Kapitan. Saan barangay ito? Yes. Kay Reneo Delis, dra sa Porac, Pampanga, Action Boy. Kay Aaron Rosario, kay Pearl Galunan, mayong aga. Kay Attorney Galunan, kuno good morning, Action Boy. Counselor. Former counselor sa Pearl. Kay Veronica. Si Attorney Alan. Kay Veronica Manukan, Action Boy, good morning and thank you so much. Sige, si Ahado Dennis, kuno ni Attorney Pandan, dira sa Stick to One sa Negaran. Stick to one? Stick to Ang one. ngalan. Sige. Sigarilyo, guro. Per stick. Muna. Muna, guro eh. Anong Kagawad ulay balhon morning. Kung sa agta. Wala ko. May kapamangko. Kurang birthmark sa agta. Kaso naman. Standby na mag-aksyon sa Action Hotline. May kaupo ninyo sa Action, Brian Morden. Ang inyo naman rin news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon